Barangay Health Emergency Response Team sang Iloilo City ginpang bakunahan na. Nagpadulong sa gym sang Central Philippine University ang 59 anyos nga si Jerlyn agud magpabakuna batok sa COVID-19 kay nasangaga. Isa siya sa mga barangay health workers sa distrito sang Arevalo kag kabahin sang risgo among pagmonitor sa mga naga-home quarantine. Gani importante para sa iya nga may proteksyon batok sa virus. Siyempre, permi kang kulakat, at least ano ang imo nga kung hindi ka manatnan ka man pro, hindi masyado ka severe bala. Slight lang. Nagpabakuna naman ang 32 anyos nga barangay nutrition scholar sang San Isidro Haro nga si Roche. Nagapati man siya, kinahanglan ang bakuna, ilabi pa nga lain-lain ang iya makasalamuha kag may mga kabataan man ini nga ginaserbisyuan. Okay lang. Happy. May 4,000 ka dose ang COVID-19 vaccine ang gimpain para sa Iloilo City Government sang nakaligad nga semana. Pagagamiton ini sa pagbakuna sang dugang nga mga frontliners, senior citizens kag immunocompromised. Subong nga adlaw, kapin 1,000 ka mga Barangay Health Emergency Response Team ang nabakunahan. Tama ni siya ka-importante, it is because nga ang aton nga mga BHERTs, sila gini ang nagakontact upod, nagakontact trace, naga-monitor sa aton nga mga positive patient nga ara sa ilabalay, naga-implement sa aton nga mga minimum health protocols, kag naga-provide sa tanan nga mga kilanlanon sa aton nga patient within sa ilang nga mga barangay. May schedule ang vaccination sa mga BHERTs sang kada barangay. Iniagod malikawan ang pagdagsa sang madamo nga tawo sa vaccination site. Sa Huwebes kag Biyernes, naka-schedule naman ang pagbakuna sang mga senior citizen kag immunocompromised sa syudad. Ini ang pagahiwaton sa SM City Iloilo. Sa subong, ang aton nga mga senior citizen nga nakaparehistro sa aton nga registration program sa aton vaccination, ara na sa 10,900 plus, no? So malapit na 11,000 as of last week naton nga data. Pero sige-sige gyapon ang paparegister naton sa aton nga mga senior citizen because sila ning A2 kag ang aton nga mga immunocompromised amo ning mga masunod nga mga priority naton nga bakunahan. Samtang ginarekomenda naman sang COVID-19 team antes magpabakuna, nakakondisyon ang lawas. Likawan man ang pagpulaw kag pag-inom sang makahulubog nga ilimnon kag magpangamuyo. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 70 ka mga kwalipikado nga pamatanon sang Iloilo Children's Welfare Foundation magapaidalom sa training program sang Technical Institute of Iloilo City. Ginkalipay sang Iloilo Children's Welfare Foundation nga sila ang nangin benepisyaryo sa training program sang Technical Institute of Iloilo City. Sa ginpatigayon nga Memorandum of Agreement signing para sa Technical Vocational Education and Training Program, ginisugtan sang ICWF kag TIIC ang pila ka mga skills training kung sa diin magapaidalom ang 70 ka mga kwalipikado nga mga pamatanon. So we are very happy that the City of Iloilo with Mayor Jerry and Mati has agreed to sign the Memorandum of Agreement so that they will train the children while we provide all the necessary materials and food and transport allowances while they are undertaking their training. 26 ka adlaw nga magapaidalom sa training ang mga kwalipikado nga mga pamatanon. Pila sa skills training program nga gintanyag amo ang welding, plumbing NC2 kag housekeeping. For our qualifications, ma'am, we are targeting 18 to 24 years old, out of school youth, college undergraduate, senior high school graduate, or graduate from high school sa old curriculum. And then we are open para sa mga vulnerable youth, CICL, teenage parents, PWDs, ALS graduate. Suportado ni Mayor Jerry Treñas ang dikang agud mabuligan ang mga kabataan nga kwalipikado sa sini nga programa. Samtang, mensahe sang TIIC sa mga benepisyaryo, mangin mapisan kag dedikado sa oportunidad nga ginhatag sa ila. Ang akon lang dapat ang mga beneficiaries naton, di-take nila ning opportunity nga ginhatag sa ila, kag pasalamatan ni nila ang training kay libre ini nga training and which makabulig man sa ila madugangan na ila skills at the same time para nga maka-earn man sila income to provide for their family. Sa subong nga time kabudlay gid no kon kapigado sang tanan pero kung may ara kita sang additional skills nga nabalaan so hindi kita guro magutman kay ba umuti makabulig na sa aton maka to earn income.
Sa mga pamatanon nga luyag magpaidalom sa TVET program, magpakig-angot sa talatapan sang Iloilo Children's Welfare Foundation ukon sa Technical Institute of Iloilo City Molo Campus. Divine Singh para sa Level Up Patrol.